Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Action Radio Philippine Standard Time, 1:29. Ang oras ginadulong sa inyo ang Sked Marketing. Tangkimo sa
Mayong hapon naman sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, kaga welcome sa aton pagpangalagad karon nga adlaw. Sa palatuntunan, This is My Life. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Hulyo pat sa 31. Ha? Katapusan nga adlaw sa bulan sang Hulyo, ti buwas Agosto na. Ano tawi pulo Agosto. Hindi, anyway, karon nga adlaw, regular holiday, di ba? Regular holiday, inaging deklarar man sang ato na Presidente Rodrigo Duterte. So, ginasaulog man sang aton mga kauturan nga mga Muslim, ang mga Islam believers. May istorya lang ko da karon gamay, no? Ang Idil Adha is Feast of Sacrifice. Kung nga amay amo sila sina, gamay lang. Istoryan ani Tita We karon sa inyo, na? Kag yes, so far buwas nga adlaw ano kita kay ti ang probinsya iya sa Negros Occidental ti may ara na yan pagwa si Governor Eugenio Bong Lacson magapabilin ang probinsya sa modified general community quarantine. Magapabilin tubdob Agosto 15. Kita nagahulat mandiri sa Metro Bacolod. Sa aton mga kaiping nga mga kabanwahanan, kag sa mga kaprobinsyahanan, sa piyak man nga isla, sa mga kaislahanan, ang pagpangamusta man ni Tito Wilma sa inyo, may nasiplatan ko to gani kaina. Ang mga taga-syudad sang La Carlota, mga La Carlotanians, kung pwede ko no hambal sang ila sini nga mga opisyal or sang ila sini alkalde sa syudad sang La Carlota, hindi ka mo anay magkadto sa Bacolod. Hindi ka mo anay magpadulong sa Bacolod, not unless nga tama ka importante ang inyong mga pagkinahanglan. Pensaran nyo na bala mga anak. Dito sa syudad sang Bacolod ay ahay ano man na. Kay ti hindi naton matago. Nagataas pinsaron ta ang nagdugang iya nga kaso na sang nagpositibo sa coronavirus or COVID-19. Ang update naton Tita We, pila na? 196 na. Nadugang kahapon. Infected ina diri sa syudad sang Bacolod. Kag sa probinsya sang Negros Occidental ang nagdugang kahapon 13, pila na Tita Wilma 454 na 454 sa probinsya sang Negros Occidental. Kag sa kabugusan, sa bugos nga Pilipinas, almost na, di ba? Almost 90, almost 90,000 ang infected sang COVID-19. Kay pila na tawi mo? 89,374 nga sa diin ang 1983 amo ang nadulaan sang kabuhi ang naka-recover. Pasalamat man kita sa mga ini, no? Pasalamat sila, pasalamat kita nga naka-recover. Ang masobra sa 65,000 naton ka mga kauturan nga mga Filipinos sa sining coronavirus. Kung sa bugos naman nga kalibutan, almost, di ba? 17.5 million. Kay ti for, kuha na mo, 17,474,691 na. Sa nahambal man naton hulat kita, no? Pero buwas man nga adlaw, magaumpisa man ang pag-implementar iya sang penalidad sa mga hindi magsunod sa mga health protocols, sa mga restrictions nga ginapatuman sang aton gobyerno. Ang health protocols nga ginahambal naton adlaw-adlaw nga tanan halin sa aga from sign on to sign off kun aton pamatian ara gid ina. Nga kung pwede ang husto nga paggamit sang face mask, ang social distancing, kag syempre ang pagpaninlo sa aton kaugalingon. Ang hand washing, frequent hand washing, hindi ginato na pagkalimtan. Kung pwede pa man lang, pwede kita makasulod alcohol sa gagmay lang na nga mga nga mga suludlan nga mga plastic bottle kag isulod sa bulsa kung wala ka bag or wala ka sang clutch bag nga bitbiton, di ba? Para bisan paano bala may ihugas ka sa kamot mo nga 99.9% or 70 lang tawi pwede na kinahanglan gin aton ina mga anak. So sa liwat sa hambal ni Tita Wilma, ang aton kaluwasan nakadepende sa aton. Bisan pagani sa mga nagahalong pero nagakatapikan pa sang tunto nga virus nga ini.
Kag magluwas man sina ang mga middle income, ang COVID-19 vaccine, masiling nga bakuna kontra COVID-19 libre para sa mga pigado. Sa mga pigado kag sa mga middle income suno sa presidente. Tihatag na libre para sa mga pinakpigado nga Pilipino ang bakuna batok sa COVID-19. Ina sa tion nga san ugani tawe mangin available na. Kung mangin available na mo nang hambal sa aton presidente. Hambal niya paghatagan sang pondo sang gobyerno ang pagbakal sang bakuna kag una nga tagaan sang libre ang mga nagabaton sang assistance halin sa gobyerno. Kay nga may ara na nga daan nga listahan ang aton sini gobyerno. Sunod-sunod sa iya nga prioridad sa bakuna, amo ang yara sa middle income. Kag himuon man gilayon nga available sa mga hospital. Hambal pagit sa aton presidente nga ang mga pumuluyo hindi dapat magsalig sa libre nga bakuna sang gobyerno. Kag iya pagit gindugang nga pahayag, hindi man pagtagaan sang bakuna, oy, mga kauturay naton nga mga nagagamit droga, ambal sang presidente, hindi kamo yung pagtagaan libre nga bakuna. Kay siling sang presidente, wala siya yalabot sa mga drug addict. Hamakin nyo yan. Subo nga daan, samtang wala pa baguhan na ninyo ang tanan, especially sa inyo nga mga kaugalingon. Okay. Kung nabatian ninyo ang una nga ido bala sa US nga nag-positive, naka-recover siya, tiway siya ginswerte. Nagtaliwan siya. 7-year-old nga German Shepherd, halin sa Staten Island sa New York, ang pinakauna nga nagpositibo sa COVID-19 sa US. July 11 siya napatay, may tapos ang 3 man kabulan nga iya pagpakig-away sa among balatian sa mga masakit nan. Pero hindi pa man klaro kung bala kung napatay tuod ang ido nga si Buddy tungod nalatnan siya sang iya siniamo nga si Robert Mahoney sang COVID-19 o kung napatay ini siya tungod sa lymphoma. Wow, Kag magluwas man sina titawe. Suno man sa duha ka mga doktor sa mga kasapatan ang veterinary, veterinarian nga nagtan-aw sa medical record ni Buddy halin sa National Geographic, hambal nila nga posible napatay ang ido iya sa cancer. Kay hindi nagbalatian ang ido nga ini April mo kay ginapamensar man ni Mahoney nga siya positibo sa virus, pero siling niya, why man sa may nakita nga santuma ang veterinary clinic. Parte sila, no? Amak mo yung atensyon kag panahon nga ginahatag sa ila sini hinuptanan nga sapat na amo man na sila magpalangga. Okay. Sang June 2, confirm sa US Department of Agriculture nga si Buddy ang pinakauna nga ido nga nagpositibo sa COVID-19 dito iya sa Estados Unidos. Kag may nakita ini nga mga sintomas sang respiratory illness iya. Kag ginapaabot man that time nga mag-aayo dayon ang ido nga si Buddy, pero wala na natabo. Sa istorya ni Alson Mahoney, hambal niya sini sa National Geographic nga July 11 pagwa na sang clot blood si Buddy. Kag hindi man niya mandatory nga magpaidalom sa test ang mga sapat nga estar upod sa ilang mga amo nga nagpositibo sa virus gani. Hindi man sigurado kung balapila ka mga sapat ang nakakuha sang virus or nalatnan sang virus kag nag-eksperyensya man sang iban iya nga balatian. Okay, sapat na tuyatawi ang imugin hatag sa ila nga mga nga informasyon. Magluwas man sa tawo. Kag sa aton man update na tungod iya sa vaccine sa COVID-19. Di ba? Kung sa ato naman panahon, ari man imo yang ulan nga daw. Kung magulan, dumatsyag mo doon, hindi naman tapos, no? Haging kahapon kagabi, na kung sa bagay, kung tanawin na ito ng weather forecast na kagwa naman gani sa aton pungsod, ang LPA o kung low pressure area nga ginamonitor man sa aton Weather Bureau ang pag-asa, pero
ginpabaskog sini ang habagat. Nga mo naman ang nagdulot o nagadulot sang mga pag-ulan-ulan karon nga adlaw sa aton pungsod. Kag sa weather forecast man sang pag-asa, ang Zambales, Bataan, Palawan kag Mindoro provinces naga-experience sang monsoon rains. Kag habagat man ang dala sa magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga mga pag-ulan sa bahinsang Metro Manila, sa Visayas, diri sa aton, Zamboanga Peninsula, Sorsogon, Davao Region, kag sa nabilin nga bahinsang aton man nga pungsod. Pero dito sa Mindanao, may pagulugalom lang. Wala naman sa ginapaabot pa nga malain nga panahon nga magasulod sa aton pungsod sa masunod nga 3 iya kaadlaw. Pero tindi ta gid na iya manigar gida. Mapanginwala nga tigulula na gid tawi mo, no? Tigulula na gid kag indi nga sila nga magpabuyan-buyan kamo kun hapon, mas mayo dira na lang kamo. Kay nga magluwas sa ginaaway naton nga coronavirus ang mga masakit pagid nga dulot sang mga pag-ulan-ulan. Okay, ara kamo dira sa inyo mga transistor radio 684 kHz. Siyempre si Tita Wilma upod ninyo tubtub technology stress kag sa Facebook live man. No? Danay kita ara sa Facebook, search nyo lang Action Radio Bacolod. May mga videos dira, may live, click nyo lang of danay kita until 3 p.m. Kag ara man dira ang mga nagaguluwa nga mga bag-o nga mga balita kag sa tanan nga mga balita sang Action Radio Local National tanan nga nagakatabo sa palibot naton ara sa website. Pwede ka mo makabisita sa amon sini website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag magluwas pa gid ara man sa YouTube. No, pwede ninyo ma-search sa YouTube ang Action Radio Bacolod. Pwede man ninyo kami dira makita kag mabatian ang tanan nga mga balita diri iya sa Action Radio kag ang aton man paglingaw sa inyo tag sa kahapon Lunes tubtub Sabado diri sa This Is My Life. Pero bisan paano syempre aton man matahom nga lelentunon nga igalingaw sa inyo sa sininga hapon from the Carpenters.
Karen Carpenters para man sa iton mga palangga ng mga tagpalamatikag siyempre sa iton man mga late tuners nan sa nasiling na naton samtang kamo dire nagapahunay-hunay kag nagahilay-hilay kag nagapalipas ang inyong oras sa siniya nga kapunay non upod ninyo si Tita Wilma. Bisa nagapiyong ang inyong mga mata, pero ang inyong mga palamatinaan, nagaupod kay Tita Wilma sa karon nga hapon. Gana relax man ka mo dira. Kag sa mga kauturay naton, nga nagakinanglan sa mga matahom nga bulak, syempre, sa kung ano man nga mga events, inyo man personal nga pagkinahanglan, ara lang. Sa kailan ka mga importante nga mga pahibalo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Time 1:57, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang iton mananay Dr. Alfred Spear Mangosteen T, siyempre ini Good afternoon. Kay Jose Mungcal Torilla, salamat man sa imo. Kay Sis Jason Yang, kamusta lang kag mayong hapon sa imo dira? Halong man. Kag kay no susong anong ginakurisong mo? Mayong hapon sa imo kag kay Policarpo Pascua. Salamat gid. Mayong hapon man Tita Wilma from Jocelyn Calamaan. Rica Joy Campbell. Good afternoon Tita We. God bless you and all your family and staff of Action Radio Bacolod. Likewise, salamat gid sa imo. Kag syempre kay Bukaj
and Italabop pwerte nga account name. Good noon, Tito Wilma watching from Barangay Tabugon, Kabangkalan City. Kay Marlene Diaz, watching live lang tawe. Okay, hi and hello sa imo dara. Hi lang ko da asa kay Mama Colorna Hava. Kay Papa Corolando Hava sa Barangay Kaduhaan, Kada City. I love you, Mama. I love you, Papa. Mga anak. Amo na mga mapinalanggaon nga mga kabataan. Hindi bala tuto Philip Ken Alonzo Gay. Kabalo ko ara ka nagaupod kay Tita We. Salamat man sa imo kag maayong hapon. Okay, relax anay. Si Tita Wilma magabasa sa nga itong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. ang ating pagkabasahon nga sulat, syempre, halin sa itong sini messenger, gani kung kamo dira, may gusto man nga i-share sa mga kauturan naton nga nagapamati kag nagaupod sa This is My Life every afternoon, hindi lang sa inyo mga radio, kundi sa aton man FB Live. Pwede nyo lang mas-send sa personal account ni Tita Wilma sa Facebook. Pangitaan nyo ang Wilma Antupina Sugaton na may send message that click nyo lang kag isend. Okay? Type syempre, lang isend mo launod. Kag syempre, hinago mo man ang imong ngalan kag edad kung gusto mo. Diba? Pwede gid na kay Tita We. Kay ti kabaluta may kabudlayan para sa inyo sa pagpadala sa inyo mga istorya sa kabuyo kung problema man nga luyag pangayuan sang opinion kag advice ni Tita Wilma tungod budlay kadto sa post office, masakay ka, ma-commute ka, damo ka sang masugatan nga mga tao, di ba? So extra careful na lang sa paglikaw na lang. Pwede gid ara ang inyong mga account sa Facebook, pwede gid. Ang atong letter sender naman karon nga hapon, babayi ni siya, na? Babayi siya kag nagapatawag kay Shalimar. Ang mensahe o konsulat ni Shalimar nagasiling, Dear Tita Wilma, maayo lang kay wala ko nabudlayan pangita sa imo account. Pasalamat man ko, Tita We, kay hapus ang pagpadala sang akon problema subong. Pareho man ako sang iban nga may problema. Kag diri ko man ipaagi sa imo account, kag kabay nga imo man mabasahan. Tita Wilma, tawga lang ako kay Shalimar sang Negros Occidental. Abi mo, kung tan-awon lang gid ang sitwasyon ko, bitin ko ya sa akong pagkadalaga. Wala gid ko naka-enjoy, kay timprano pa ko nakapamana, tungod sa kapigaduhon. Ang feeling ko gani, tita, daw ginbayad ako sa utang sa mga ginikanan ko, sa ila, amo, nga ginaobrahan. Ano abi kay permi sila ginasukot sang ila amo, tita? Sa pagpaeskwela sa akon mga utod, kag sa akon man mismo. Gani para hindi na sila mabudlayan, pilit man ako nga ginrito sang akon papa nga gamiton ko man ang akon kaugalingon para mangin girlfriend sang bata sang ila amo. Success sila, tita. Nagnubyahan ay ginman kami sang bata sang ila amo. Primero, hindi gid kuya. Pero
tinawon, gwapo man siya, kag gentleman, mabuot. Pero hindi gyapon yata madula sa akon nga wala gid kuya love sa iya. Sa pihak sang amon sitwasyon, sa huben ko nga pangidaron kag paminsaron, nagbunga ang amon pag-updanay. Mas magulang siya sa akon sang 4 ka tuig. Hindi man siya happy sa akon, Tita Wilma. Resulta, nagbulagay kami nga duha. Luwas sa akon, may ara pagiggali siya iban nga girl sa iya life. Pero wala ko naging pakigbato ang akon sitwasyon. Ginpabayaan ko na lang nga magbulagay kami. Mas pabor sa akon, tita, tungod, bayad na ang utang namon sa iya amay. Nakatipon man ako para makabayad man dugang sa ila. Gintulon ko ang tanan-tanan sa akon kaugalingon, ilabi na ang akon pride, para nga mabuligan ko lang ang akon mga ginikanan. Subong, Tita Wilma, nagaduha-duhagid ako. Kun bala, dapat pa ako nga mamana o kun hindi na. Tutal, may bata naman ako. Palangga ko ang akon mga bata. Bisan wala ko ginman, natun-an nga palanggaon ang ila amay, pero sila mga anak ko. May matarong man bala ako nga magpamana bisan wala sa plano ko, Tita Wilma. Madamo gid nga salamat, Shalimar. Okay, kay Shalimar, nagets ko day ang imo sining gin-request man nga kanta. Okay, kanta ko no ni Joris. Ipabati ko ina karon, ha? Anyway, sa imo Shalimar, una-una sa tanan, maayong hapon. Salamat gid sa imo pagpadala sang imo istorya sa kabuhi, sang imo inagihan kag para sa imo problema man sa imo sitwasyon subong problema tungod syempre wala nakamusang amay sang sang imo sini mga kabataan, bulagay kamo. Kung naglantaw tabla sa sitwasyon ini mga rito-rito, bayad utang do sa mga sa una pa nga mga panahon, di ba? No? Sa mga may ara niya nga mga ginikanan sang una, bisan mga mag-abyan erito ng ila bata pre. Orre, mga makabata or mga close friends na sila makabata, tagan niya mo ni sila papangasaon, tapos sila pa dayon nun, tado mga something na nga mo sina, maayo lang iyakon, magluyagay ang duwa, kung hindi na, amo nang kalabanan sa naga katabo, na, wala sang paghigugmang nga nagapatunga, sa gusto sang ginikanan, nga mag-upod sila bilang mag-asawa. Ang ending, syempre, hindi malipayon ang ila pagpangabuhi. Wala man, naglawig ang ila sa narelasyon. Although nga nagbunga man ang ila pag-updanay, wala na mahimo kag hindi happy ang lalaki nga iya na pamana sa ila relasyon, siya amuman, bulagay sila kag didto niya nadiskubrihan nga may iban pagidgali sa kabuhi sang lalaki nga iya ginpakaslan. Gapamangkot ikaw, Shalimar, kung may matarong pa ikaw nga magpamana, nakadepende na day sa imo na. Tanawon mo ang kabataan, galingway mo din na mention kung ang bata mo babae kag lalaki or puro lalaki o kung pulos man babae, di ba? Pero abi mo balangin himo mo nga pagpasugot, pagsunod sa gusto sang imo ginikanan. Tumalagsahon na inaiya subong. Kaya nga, subong ang mga kabataan, may kaugalingon nga disposisyon, may kaugalingon nga pag-intyende, kag bahala na da, kung hindi sila, hindi ginaiya, manindugan gidina sila. Pero ikaw, dalayawon ikaw nga anak, tungod naging masinulundon ikaw sa imo ginikanan. Ma-imagine nato na yung sitwasyon, tama, kabudlay nga sitwasyon. Pero ang ikaw naging kabayaran,
Ikaw gin man ang nangin kabayaran. Bisan budlay-budlay, ginhimo mo para sa imo kaugalingon, kag sa imo mga kautugan. Nga ang nagpa-eskwela, ang amay sang imo ginpamana. Nga wala man maluyag sa imo, kag wala ka man naluyag sa ila. Okay na, no, di ba? So, isang ina ka masiling naton sakripisyo, ang pag-antos mo, ginantusan mo para makapamayad ang ginikanan mo sang ila kautangan. Kag siguro, syempre, ang bata sang amo sang imo amay, nakabaluman isang matutuod nga rason, di ba? Kung nga nagpasugot ka nga makig-upod sa iya, nakita mo na, no, ang Diyos maalam gidya, may kaluoy kag kaalam gidya sang Diyos. Sa mga tawo nga gindalukan, sang kahiluwayan, sa pagpili, sang ila sinipalanggaon, sang matudtuod, sing bugos sang ila balatyagon kag paminsaron. Kay nakita yaman kung ano ang pag-antos mo. Pero sa nahambal na naton sa imong sitwasyon nga may duha ikaw kakabataan, hindi ka mag-surrender sa paghimakas. Hindi ka mag-surrender sa trabaho kag pagserbisyo sa imo mga kabataan. Hugot ka sa ila sang imo energy para makapadayon ikaw sa ginatawag kabuhi diri sa kalibutan upod nila nga duha. Kung akong pamangkuton mo, kung happy ka naman lang upod sa duha mo kakabataan, nga aabi, no? Tawin, di man pagtuloy sa hindi ako na kuyang pamangkuton kay nagapamangkot din man niya si Shalimar sa akon, kung na kuya, no? Focus kuya sa duha ko kabataan kung paano ko sila mapadako kag mahatagan sang maayo nga buwas damlag, di ba? Nakataas man ang imo edukasyon, di ba? May trabaho man ikaw, kayang-kaya yan. Masarangan mo na. Hindi ka lang yan nga kapin pa magsiling nga, ay may COVID nga daan subong tawi, kabudlay-budlay, hindi. Ang tanan nagaantos, ang tanan nagasakripisyo, gani go-go kita. Kay galing masiling naton, nakaupod mo ang bata sang amo mo, hindi lang klaro kung bala kasado ka mo o kung hindi. Kay wala mo man nahambal, napamana mo siya, pero wala mo nahambal kung kasado ka sa iyaw kung hindi. Pero sa nasiling na naton, kung lang taon ang sitwasyon, may ara na siya nga ginaupod subong, kaya nakita mo man nga love mo siya, in case ginman, kung may mga luyag sa imo, kag batunon niyang imo pagkatao, batunon niya nga iyaman ka o galingon nga kabataan mo, nga aabi hindi. Tagaan mo man chance ang kaugalingon mo nga magmalipayon. Importante man ina. Para ikaw may partner man. Bot silingon, partner sa pagpalangga kag pagbatiti sa imo kabataan, pagpabatyag sang amay nun nga pagbalangga sa iya sini mga anak. Upod man sa inyo mangin anak sa ulihi, in kaso por kaso. Pero hindi pa yaday ulihi ang tanan, go lang Go lang sa sining kalibutan, kay kabalugid kita nga diri sa kalibutan, puno sang mga pagtilaw. May kalipay, may kasakit. Amo na bala may ups and downs. Kaya mo nang hambal nga aton kabuhi sa kalibutan is just like a wheel nga nagatiyog paibabaw tunga-tunga, paidalong balik amat-amat naman paibabaw. Basta wala ikaw nagapabaya, di ba? Okay, Inday Shalimar, ang ambahanon man nga imugin pangabay, ang ambahanon ni Juries, I love you, goodbye, para man sa imo. Wish I could be the
knitted. I love you. Goodbye. Yeah. Okay, Day Shalimar. I hope nga na-satisfy man ikaw sa ambahanon ngay mo pangabay nga ito man ginadulot para sa imo sa sininga hapon. Siling gani ni Susan Tuante de Bulgado. Good PM, Tito We. Kung ako sa iya, hindi na lang siya magpamana. Kagang atensyon niya, ihatag niya na lang sa mga kabataan niya or sa mga bata niya. Masiling tabala sakripisyo mo. Sakripisyo mo na lang kaugalingon mo para sa maayo nga future sang imo sini mga anak. Ay, hoo. Jocelyn Libon Dispojo, salamat gid. Good afternoon, Tita Wilma. Yes, salamat man sa imo. Kag girly may atong Salazar. Salamat mayong hapon. Kay Leia Cordova. Hello, wala kita PLDT. Yes, mayong hapon lang dara kay Nining Maluga kay Tuto Larry. No choice. Silbeth Yap, good PM Ma'am Wilma. Good PM Tito We. Kung ako sa yes, tapos na siya. Greet lang ko mga anak kung nagahampang ML. Enjoy lang dira Renz Rain kag Ralph. Thanks gid. Stay safe everyone. Halin kay Mary Ann Fortaleza. Selbeth Yap, salamat mine. Kag syempre Tita Wilma. Alas 2, just siya tina-action Radio Philippine Standard Time. Ang ato na dira mga kauturan nga gusto iya sang kwarta nga luyag iya mag-loan, no? Let's say kung kinahanglan ninyo nga mag-loan tungod kinahanglanon gid, ara sa Golden Sun Finance Corporation, no? Ang Golden Sun Finance Corporation yara nahamtang sa Corner LN Drive. Corner LN ano ginito check to? LN Agustin na mado LN Agustin Drive kag Lopezina Streets, Bacolod City. Kung kamo bala magpakadto sa shopping, kung magsakay kamo sa jeep sa shopping sa Lopezina, yes ara lang dira ang Golden Sun Finance Corporation. Kung ano nga loan ay kag Tanalyon family. Okay, alas 2:19, Action Radio Philippine Standard Time. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos sini. Okay, kag happy listening lang da gali, no? Kay Ma'am Jean Hesulgon, no? Kay Ma'am Jean Hesulgon, dada sa may Valladolid, na sa Bebs Pangustan. Thank you, good ma'am, good afternoon. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Yes, ma'am. Kayo, saling ni Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet my granddaughter, Alexa Zoe Malaka, on her 9th birthday today. Thanks a lot. Keep safe, take care, God bless. Okay, salamat man, ma'am. Bernadette Marquez, good afternoon. Maayong hapon. Tita Wilma Antupina Sugaton. Salamat man. Sis We, good afternoon. Yes, salamat man sa imo, Sis Jay. Sanyang. Halong kamanda. Liza Monte Castro, maayong hapon, Tita Wilma. Watching, kag nagapamati. Gid ko permi sa imo dari sa Doha, Qatar.
sa programa mo. Okay? Tita, keep safe and God bless baho nga mga anak. Good afternoon, Tita Wilma. Paliyog lang ko din sa pamilya ko at Chudoro family, Alagos family, salamat gid. Inahalin kay Inday, Sheila Alagos. Good afternoon gid. Kag, syempre kay Vicente Delgado, kay Erwin Gonzalez, upod nila si Coco Martin naman daw si Coco, kag si Giselle Franco. Vicente Delgado, salamat man. Kag Shelo Hinko, kay Maria Lydia Lazanen Parmanyo, salamat gid sa inyo. Damo-damo sa inyo. Paanhunta na lang kamo man. Kag kay Magdaleno Alila Jr., salamat. Kamusta lang dira? Keep safe. Raymar Beranyo Lingoste, kag kay Celso Blanca, kay Miss Ems Aboso, good afternoon, thank you so much. Kay Susan Tuante Dibulgado, madamo ginya salamat. Dinya Dichosa, Warlito Nesha, kay Angelo Nume Muico, kay Zagarang Elezer, thank you man. Kay Fernando Yuwag, kay Jovi Lacar, kay Liza Bergantin, Liza Bergantin, salamat gid. Kag may nagasunggod-sunggod pa da. Melba Abetong, ara na, nagwit na ni Tita Wilma. Alira Mendoza, salamat man. Kag kay Jovi Lecar, kag kay Laarni Amparado. Angelo na may muiko, salamat gid. Okay, relax lang kamo dira kay balik pa si Tita Wea. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Philippine Standard Time, alas 2:23. Yes, si Tita Wilma padayon man sa pangalagad sa This Is My Life. Ang ato naman niya, Dr. Alfred sa Mangosteen Choco with Steve.
Action Radio Philippine Standard Time. Ano naman tawi ang atol sini ma-share sa atol sini mga palangga iyang mga tagpalamati sa karon nga hapon. Ang nahambal ko bala kay ina kay subong iya nga adlaw, di ba? Regular holiday. The regular holiday Eid al-Adha. Gindeklara ina ni Presidente Rodrigo Duterte, di ba? Nga regular iya nga holiday. Pero hambal din nila Eliza Monte Castro, yes, Tito, today is Happy Eid Mubarak to all the Muslim people. Yes, dear. Ha? Ang July 31, ginaselebrar na iya sa mga Muslim. Hindi lang diri sa aton sa Pilipinas, kundi sa bugos man nga kalibutan. Mahatag lang ko gamay nga info on natungod iya sa Eid al-Adha ngayon na. Eid al-Adha ngayon na. Sa Eid al-Adha ngayon ni. Nga sa masiling tabala, ang Eid al-Adha, mas kilala ina siya sa Festival of Sacrifice sa bilog nga kalibutan. Na. Yan tanan nga mga Islam believers nagaselebrar sina tanan. Ini ang nagapangaduha sa pinakadako nga selebrasyon sa mga Muslim. Kalakip ang Eid al-Fitr sa diin ang Eid al-Fitr iya ginaselebrar ina sa katapusan man sang Ramadan. Ang bulan sang pag-fasting, di ba? Fasting ina siya. Pero ano bala ang mga ginahimo sa mga Muslim sa pag-celebrar sang Eid al-Adha? Kag ano ang buot silingon bala sina Tita How? Na? At sa tuod lang ang mga Muslim nagapati nga gintakos lang or ginhangkat, gin-challenge balahaw, gin-challenge ni God sa mahal nga Dios si Prophet Ibrahim or si Abraham. Sa pagsakripisyo niya sa iya sinibata nga si Ismael, di ba? Kung celebrar man nila ina tungod iniman ang pagtakop sang Hajj, di ba? Ang Hajj dito na iya sa may Mecca. Ang Hajj amo na siyang 5 kaadlaw nga pagpanglakaton sa mga Muslim. Ina man sa pagpati nga matinloan nila ang ila sini espiritu kag makaangkon sang equality nga ginatawag, makaangkon sang sisterhood kag brotherhood. Halos 2.5 million ang panglakaton sa Mecca kag sa Medina sa Saudi Arabia para sa ila ritual. Amo gisabala, di ba? May mga balita nga may mga trahedya nga nagakatabo. But so far subong kabalugid kita tungod sa COVID-19, apektado man sila, no? Pero tungod sa na-eksperyensya sa karon iya nga pandemic sa bilog nga kalibutan, just milgid lang ang ginpahanugutan nga makakadto sa Mecca. Kalakip man sa ila selebrasyon ang pagsakripisyo sang sapat or kasapatan. Ang mga masami nga ginasakripisyo sa mga Muslim, amo ina mga pwede nila bala kaunon na ginasacrifice nila ina mga sapat nga pwede nila makaon. Anong pwede nila makaon? Tita We, ang goat, kanding. Ang kanding, ang sheep, karnero, ang cow, baka, kag camel. Diba? Amo nang ila nga ginasakripisyo. Ti amo nang ila man pwede makaon mo. Gani sa eton man mga Muslim brothers sa mga Muslim community diri sa siyudad sang Bacolod. Mas kasiling kita Happy Eid al-Fitr sa inyo or Happy Eid Mubarak sa inyo iya tanan. Kag hindi lang diri sa siyudad sang Bacolod kundi sa diin man nga bahin sang bugos nga kalibutan. Pila lamang ina ka mga informasyon man gamay lang man. Basta man sila, ano na iya nga, may Eid al-Fitr, may Eid al-Adha, no? At least biseng paano may gamay kita nga naintindihan nga ang Eid al-Fitr amo nang pag-fasting nila, no? After Ramadan. Ang Eid al-Adha amo inang ginahambal nila nga Feast of Sacrifice, di ba? Alas 2:30, Action Radio Philippine Standard Time.
Aha, Aquarius Boy, Tits Wilma, kami di sa Binondo, Manila, Facebook Live. Si Junjun Gali na sang Benedicto Steel Corporation. Mayong hapon dira. Kag salamat sa inyo pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Mayong hapon man tawi ga pamati lang kami di sa imo kay Concepcion Rodriguez. Salamat man sa imo. Samtang nagapangapi kami di Tita Native ga pamati sa imo programa sa Maaw. Erwin Gonzalez, salamat man. Kag iyas Tita Wilma, ara man nagaupod sa iton si Inday Leia. Salamat man sa imo. Mabalik si Tita Wilma, inaiya para na sa iton horoscope pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una,
mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa Hindi siya ti Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma. Kag syempre nga ito na ni Dr. Pinoy. Squalene capsule nga 100% pure squalene. Wala alam mo. Paligo man permi. Kag syempre dumduman tagili nga Agosto 1 buwas magaumpisa man ang pinalidad, di ba? Gani kinanglan diri sa Bacolod kun residente ka sang syudad sa Bacolod kag naglubag ikaw, naglapas ikaw sang health protocols. Pilang multa gani, starting tomorrow, 200 pesos. May nagarikurida na kagina sa mga barangay-barangay mo, na batian taman. Kag syempre, kung ikaw nagkato diri sa Bacolod, ay lipat ka sang imo face mask. Ay pagkaabot mo sa damo tawo, way ka-observe social distancing, imo penalty, 300 pesos. Okay. Kag syempre man, balik kita sa Dr. Pinoy Squalene Capsule, observe tagid ina, himuon tagid. Kag ang papabaskog sa aton immune system gamit ang Dr. Pinoy Squalene Capsule adlaw-adlaw. Kinahanglan gid pagbugtaw mo sa aga, inom ikaw gilayon sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pero kung ikaw may ginabatsyag, kung may masakit ikaw 3 ka beses sa sulod mayong hapon lang dira kay Inday, kay Miss Cherry Alimbo, no? Good afternoon kay Miss Marife Nevales dira sa Camelot of Meadows. Thank you kag mayong hapon gid sa inyo. Na kay Bipo, mayong hapon lang da poy. Nasalamat kyan. Pero sa sininga bahin si Tita Wilma magabasa na sa ngayon tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Okay, sa pagbasa sa aton horoscope sa karon nga adlaw, ato na mga birthday celebrators. Happy birthday sa inyo. Sa mga mag-asawang nga nagasaulog man sa inyo wedding anniversary, happy wedding anniversary. Wish neton of course, good health, ang inyo man safety, syempre more blessings. May gamay lang na celebration, okay na no? Pero base ba malipat si Tita We, happy 25th sacerdotal gali, no? Silver sacerdotal para kay Father Jesmar Maynato. Father, praying for you, syempre,
Stay strong, paamo ka na wala. Stay healthy, kag kabay pa nga maayo pagid nga mga blessings ang mag-abot sa imo kag magapadayon ikaw sa pagpanglakaton sa imo bilang servant sang katawhan kag sang mahal nga Dios. Okay. Unahon naton para sa horoscope ang mga natawo Hulyo 23 tubtob Agosto 22 mga Leo ina sila tawin. Okay, sa mga Leo, about time minggid karon nga adlaw. Nami subong nga adlaw para sa pagpasangkad pagid padugang sa imo ihibalo bala kag eksperyensya na ang mga maayo nga mga pamatasan sang sa imo sinikabuhi ang imo ginaangkon nga maayo nga pamatasan magamit mo ina karon nga adlaw. Kag madali mo man nga masolusyonan ang imo problema. Likawan mo man ang anong nga sahi sang imbitasyon. Tagai atensyon ang imo ikaayong lawas. Mga masuwati mo nga numero 8, 12, 23, 34, kag 38. Lucky color peach. Sa mga Virgo naman Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Medyo ginabulubudlayan ka sa pagpakigbagay sa imo palangga. Karon nga adlaw Virgo, kung sa mga upon mo sa inyo balay, kung sa trabaho mo man, kinahanglan nila ang imo paghangop. Mga maswerte mo man nga mga numero Virgo, sa A-stress sa Justin Webe 23 kag 33. Lucky color, lavender. Sa mga libre naman, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Ang panahon, nagaugyon sa imo plano or sa imo mga plano Libra. Magluwas na gid lang sa isa ka importante nga tikang para sa imo negosyo. Kung ano man nila, ikaw lang nakahibalo. Mga masuwante mo naman nga mga numeros 7, 10, 26, 38, kag 41. Lucky color, navy blue. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio nito Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, may matabo karon nga adlaw nga makahatag man kalipay sa imo, kag kinanglan mo man subong adlaw alerto ka lang sa imo mga hilimuon. Mangin happy ikaw sa bilog nga adlaw upod man sa imo mga palangga sa kabuhi. 9, 11, 18, 21, kag 38 ang imo mga masuwati nga numero. Violet is your lucky color. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Wow. Sagittarian, ang nagadali sa pagdesisyon. Malapit ina sa peligro na amo nang dapat mo pabinsaron permi. Likawan mo man ang pagpakigbais. Maswerte mo nga mga numero 5, 8, 22, 28, kag 35. Lucky color fuchsia. Sa mga Capricorn, Disyembre 22 tubtob Enero 19, kung anuman ang imo ginpangako tumana ina. Para nga magapabilin ka, magapadayon ng imo maayo nga dignidad. Ano man nga transaksyon sa negosyo kung may ada ginman, mas nami himuon mo na iaaga pa, hindi nga sa hapon na, ha? Scorpio, halong kaman. Mga masuwante mo nga numero 10, 15, 24, 32, kag 40. Lucky color, avocado green. Nabatian ito ng unang bahin sa mga zodiac sign para man sa inyo tag sa ka-horoscope, para sa atin tag sa ka-horoscope sa karon iyang adlaw. Pero hindi natin mananay pagkalipatan ng DTX 500 capsule para ina sa pagtinlo sang aton For longer
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa
Okay, padayon man si Tita Wilma sa This Is My Life. Ronnie Kaungon, aloro, good PM, Tita Wilma. Greet ko lang mga easy boys diri sa Tibiao. Kay Dino Alikman, kay Cathy Vier, kay Lani Tolentino. Hello, Tita Wilma, good afternoon. Salamat man sa inyo. Pero tapuso na ni Tita Wilma mga nabili natin ng mga zodiac sign para man sa aton horoscope karon nga adlaw. Aquarius na kita. Ang mga Aquarius na tao Enero 20, tub-tub Pebrero 18. May maayo nga kapalaran nga nagahulat sa imo, Aquarius. Kag posible man karon nga adlaw may advice ang imo abyan sa bahin sang pinansya. Maswati mo man nga mga numero 13, 22, 29, 32 kag 35. Lucky color honey yellow. Sa mga Pisces naman Pebrero 19 tubto Marso 20. Yes, Pisces, hatagi man sang maid-id nga pagtuon ay mga bagay-bagay nga nagagamo sa imo paminsaron. Kung hindi ka makasiguro sa imo himuon, konsulta ka sa mas iya nga nakaintyende. Ha? Maswerte mo man nga mga numero 7, 10, 15, 32, kag 45. Lucky color indigo. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Ikaw, Aries, hindi ka man magdesisyon gilayon kung ang nakataya dira importante nga bagay. Kinahanglan tunan mo man ang isang maayo ina. Okay? Maswerte mo man ka mga numero 4, 10, 18, 29, kag 42. Canary yellow is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Taurus. Ay mga Taurus na tao Abril 20 tubto Mayo 20, isak mo kasuod nga abyan ang magahatag sa imo sa mga nga balita. Ang imo man pagka mahinang panon magahatag man sa imo sang respeto sa imo kaugalingon kag sa imo isig ka pareho. 2, 8, 19, 23 kag 32 ang maswati mo nga numero. Green is your lucky color. Kag sa mga Gemini naman, Mayo 21 tubto Hunyo 21. May kahigayunan nga may mahimo ikaw nga maayo nga bagay karon nga adlaw nga mapuslan sang imo kaugalingon kag sang imo man pamilya. Gemini, ang sobre-sobre nga pagpangimon amo ginay makapalain sa isa ka relasyon. Gani hinay-hinay. Mga maswati mo nga mga numero 8, 11, 22, 31 kag 34. Wine red is your lucky color. Kaya tapusin natin nga zodiac sign Cancer. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Likawan mo ang mangin magahod karon nga adlaw hagay balawakal dira ha para nga hindi ka man makasakit sang balatsagon sang iban. Pwede pa man lang make yourself busy sa inyo balay dira o kung sa imo man ginatrabahuan. Cancer, maswati mo nga mga numero 3, 14, 33, 38 kag 43. Purple is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:54. Relax lang ka mo dira anay, pero syempre dugay-dugay mga pikita ang aton man Xanthone Plus Coffee Mix para sa iton sa Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa... Si Balyos, happy birthday. Hi, Tito Wilma watching here. At Purok Lechonan, keep safe and God bless. Salamat, kid. Bao nga mga anak ka mo. Kagara man nagapod sa itong subong, si Amor Malayang. Salamat sa imo. Raylene Sevmaria, damayong hapon. Halong kamodera sa Japan. Thank you, kid. Na? Kagay Margie Haniva, salamat man mayong hapon and family. Kay Yolanda Delicano, Yoli, salamat. Kay Miss Giselle Franco, salamat man. Okay. Dali na gid lang, Tito Wilma, pero antes man ako gali malipat. As gusto magtambong sa sacerdotal celebration ni Father Jasmar Manato, may Thanksgiving Mass siya nga patigayunon sa sininga hapon sa Our Lady of Lourdes Parish sa may Barangay Bata. Na pwede ka mo iya makitamo. Ang ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy,
cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagpangamuyo sa Orasyo Emperata, batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, may damoging salamat sa pag-upod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sa Orasyo Emperata against COVID-19. Kabay nga padayon kita nga mag-aampo. Pero sa siningabay, si Tita Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad sa This Is My Life sa karon nga adlaw Biyernes. Thank God it's Friday, but it's the end of the month of July. So welcome to naman buwas ang bulan sang Agosto. Antes man si Tita Wilma magpaalam ang ito na Bible verse for today. Halin sa Psalm chapter 18 verse 1 and 2, it says, I love you, Lord, my strength. The Lord is my rock, my fortress and my deliverer. My God is my rock, in whom I take refuge, my shield and the horn of my salvation, my stronghold. Salamat gid sa inyo, pasensya sa wala naton malabutan nga mga mensahe, tubtob na maliwat was, standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!